sa YouTube Live, yaraman masaksihan. Kagbabatian ang mga nagapangunang kabalita dali lamang sa inyo sa nga palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Sabadong kitay kaduwa nga Sabado sa bulan sa nga Disyembre 2020. December 12, 2020. May nabilin na lamang nga 13 kaadlaw, Pasko na kag 20 diyas naman. Mag-aabi-abi naman kita sa panibagong tuig. Panibag man nga pagpanghangkat. Pero hindi bag-o kung COVID-19 ang hambalan. Kaya kung basihan natin makaaksyon ang dalagan sa mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, may nag-aalalayo man pero may aragi hapon sang naga-positibo. Tapos na katos na rin ang mga kaaksyon sa mga bagulamang nakabulubog tao na nagtipon-tipon sa ina sa nga puwersa sa mga naga-inom dira sa kafe kag sa mga nagahilay-hilay sa mga naga-waswas pa sa trabaho para nga mayara sa dalon pagpuloy sila sa nga puluyan. Pero basta Sabado wala sa trabaho sa mga talatapan sa gobyerno. Pero mayara naman niya sa mga naga-overtime. Nabanigid ko mayara sang hiling nga gawon nga pilirmahan kag talapuson. Sa ato sa mga drivers ang nakalain-lain nga mga salakyan, taxi drivers, POJ drivers, drivers ang privado nga salakyan, way labot ang screwdriver. Taran-taran nga maka-aksyon naton nga mga driver, dara maka-aksyon halonggid. Ang atsyempo sa Bacolod City maka-aksyon hindi man tanto ang kainiton. Pero may yara sang pag-goom-goom kaina. O kahapon porting pag-bubo sang ulan. Dari sa Bacolod City, resulta. Kahapon sang hapon, grabing bubo sang ulan, no? O kung kahapon sang udto, grabing bundak sang ulan. Dari sa Bacolod, baw, ang duha ka mga lugar dari sa may dalan sang Araneta, ho? Ang duha ka mga lugar sa may dalan sang Araneta, amon isang area nga permigid gina bisitahan sang baha. Grabe man ang traffic kapon ba? Gintayman ko gid. No, alapit-lapit isa ka oras. Ang galakat man ang salakyan, pabalindra sa area sang Tangob Highway. Os dere sa may atubang sa highway sa daan nga airport. Grabe ka hinay sa dalagan sa mga salakyan. Ang mga salakyan dalang ang direksyon sa Sur Panorte. Kaya ang rason sa maka-aksyon ay dira gali iya sa atubang sang ginasiling nga bangga iyapla. No, antes mag-abot ka sa Taytay dira sa unhan sang daan nga runway. Nagkapadulhog na galay ang dalan. To'y porte kahapon ang saka sang tubig. Teko nagabariho ka sa imo sa nga salakyan, di man pwede nga mapadapasigon mong pagpadalagan sa lakyan mo kung nagalabay sa baha makaksyon. Kaya ba si gulpi lang bla? Kasoton sa nga tubig ka gulpi lang nga mapatay. Kaya siyempre hinahinay, teko na nahinay. Ang nagasunod, mahinay man. Isa pagid ka area makaksod dalom sa nga flyover. Wow. Ginbaha man. Amo na ni perme. Kung naari ka sa Bacolod City, hindi ka na maguhan. Hindi ka na matingala pa. Kung nga ang amo ini ang kakatabo. Sa tion nga magbubo ang ulan. Mas mayaw nga likapon kay Pagid man siling nagdugay in oras, no? Tapos man siya, naghula-hulaw man siya. Pero ang problema kay grabing bundak, grabing bukbo. Amo ning balatian sa syudad sa Bacolod. Damo sa mga eksperto nagasiling nga ang problema sa baha sa Bacolod na kaaksyon, mapaganhagan lang prote mabulubudlay gid sulbaron. Una sa balita, una sa aksyon. Isa sa mga rason dira kabanti bilang isa ka highly urbanized city, nga inulot-ulhot lang mag-aksyon ang pagpatukod sa mga struktura building. Tikon magpatukod sa building, ang nagapatukod na way man tanaw sa makialam ko na ano katabo sa Bacolod, baha man kunway.
Importante makatukod lang siya sang iya sa nga struktura akong building. Imbis sa lagyan sang tubig, hindi kaagi ka manti may para na sang baral, may pugong na nga building or sementado nga struktura. Ang tubig naman niya, mangita na iya kundi ito ang nadalman dito na ang iya nga padulungan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kung makahambal lang ang tubig mag-action, masilinis sabay pag inyo man kubi. Pag yan nyo man kuda, huwag na kami sa aputan, kundi kami maagi. Amo na kung isa nagasugataay. Nagasugataay ang tubig. Pero ila sa nga pag kilit anay, ara sa dalom nga portion sang lugar. Oy, ang sunad sa Bacolod, kalabanan nga areas na sa may sunad sa Bacolod, naga-suprer maka-aksyon sang brownout. Brownout, kadamo-damo sa mga lugar maka-aksyon brownout. Damo kita sang mensaheng nabaton dari maka-aksyon nga subong ila sa ring cellphone lubat na. Kamalin kainan pero may pila ka mga areas naman, pila ka barangay, nga waya maapektuhan sa nga brownout. Maintenance activities maka-aksyon na. Nga ginapatigayon, hindi malikawan normal nga nagakatabo maka-aksyon o galing ang ginalainan lang buot diri sa mga tao kon mga konsumidor. Ila binigay sang Central Negros Electric Cooperative Consedeco kay galaboy tag 12 oras mo ang brownout. Ikaw magkanto ka mo diri sa may downtown area ho. Ang inyo sa ring mabatian, una, ragungrung. Rung, gaman na. Kung na sa gali, igo marahon te generator. Generator. Mayara ko kilalakson El Ring, mayara sa high-tech nga generator mo. Hasta subong generator yaw ay magamit. Way man guba. Tuktukan lang siya. Ara gyapon. Way magamit ang generator, manahaytik mo. Garte ito yung asahi sa generator ang bakal ya. Kaya ang yas rin generator, ang generator kundi nagapandar sina gasolina, no? Gatong-gatong, no? Prodo or gasolina, no? Ang generator ya sang kilala ko maka-aksyon ya, hindi ya di gasolina. Kaya sa subong arak yapon, way magamit generator ya. Ano pinasahi ito ya? Hindi di gasolina, hindi krudo, ang nagapaandar sa generator. Ang generator magamit mo lang saksak mo sa kurente. Oh, saksak mo sa kurente ang generator ya. Di ka na brown out. Gani bugulo ya, paano ko ni magamit man? Alas 4:54, Aksyon Radio Philippine Standard Time. O, damo sa nakapanapot din sa ato sa mensahe, brown out yapon dito sila ho. O, brown out yapon, umpisa kay na alas 8 sang aga. Brown out, bow. Sige. Hindi ba niguro malabutan las 6 maka-aksyon, mabalik na ni ang power sa kuryente. Oy, kag sa ato sa niya maka-aksyon, galiba sa nating ala ka mo umbisa kagabi, may pinaka oras man maka-aksyon nga nadula sa kahanginan, ang aksyon na dyan Bacolod, kaya hindi man na malikawan, ano? Kaya raman sang mga gin-adjust lang, gin-troubleshoot, gin-kayo lang, ang ato sa rin mga technical group diri sa Aksyon Radio Bacolod para nga mas mapa-ayan-ayan pagid, mapa-ayo-ayo pa ang amo sa rin pagserbisyo. Kapasalamat kita, nagpabalog kita, nga rin nagbalik na sa ere ang inyo sa rin paborito nga palatunturan, inyo sa rin paborito nga estasyonan, ang DYZ Aksyon Radio Bacolod. Inyo ka-aksyon na Marlon Henobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, moratorium nga ginpangabay sang syudad para sa mga OFWs wala pa maaktuhan sang RIATF
na-repatriate nga mga OFW umpisa sa tong Abril 28 sa nga tuig naglabot na sa 5,200. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang siren sa mga fire trucks akon bombero sa Bacolod, nag-inuwang mga tao na murag-muragan na naman. Kalayo kag aso, masami nga naginop danay. Kalayo kag aso, tumuhaw sa Mandalagan, Bacolod. Pero sa dasig nga binuligay kag ginatawag nga bayanihan system sang mga tao sa lugar, last medyo manasig-nasig man ang pagresponder sa mga firefighters. Ang kalayo gilayon nga napalong kag wala na sang iban nga hinalitan. Ano ba lang kinhalitan diri? Basta may aso may kalayo. Kag kung may kalayo dapat apnaon sa gilayon, hibalaon naton kung ano ang ginkamunuan sa diri. Pagi sa ato sa nga patrol with action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Bacolod may world-class nga museum sa palaabuton. Lugar nga tukuran sa ginbisitahan sa nga majority leader sang Senado, ang Ilonggo nga si Senador Juan Miguel Zubiri kaina sa aga. 163 milyones pesos. Posible nga madugang-dugangan pa ini nga pundo. Wala banta pa lamang ini mag-aksyon na maning gastohon. Agod matukod ini nga museum. Ginasiling ini nga isa na naman ka-iconic landmark. Pero ba si ulihi? Puno hampangan kag-opdan na naman sa mga persona nga waisang obra. Kundi amo ang panglibak kag pamantay sa administrasyon. Basta gani mayara sang administrasyon, mayara gid sang oposisyon. Amo ning obra sa oposisyon mo, pamantay niya sang sala sa administrasyon. Yung administrasyon naman, amo naman ang mang lukdo kung paano sabdon ang mga akusasyon. Pinasiling nga landmark, magsiling kita landmark makakson. Ano bing pinakasikat sa mga landmark deres Bacolod? Alandomon Tower eh. Oh. Ang nagpasikat na makakson, hindi mga opisyal sa Bacolod. Ang nagpasikat na atong Koreano eh. Una sa balita, una sa aksyon. Ay kung wa ito nabungguan sang Koreano, ang Halandomon Tower, why gid niya nagsikat tong Halandomon Tower? Basi bala kung sa mga karabaw pa bala atong Koreano, basi bala ginaman ihoy atong nga private nga salakyan, may term namin ng karabaw bala kung kaysa Axo Oliver, maghurumentado, oh no? Basi bala nag-ala hurumentado itong salakyan niya way punggan. One way to mo. One way to siya. Di naglabay sa one way dito dumiritso. Bumunggo makakson sa Halandomon Tower. Ang iya sa nga salakyan. Di kinayo. Kag siyempre hinampangan sa mga matanda sa social media. Yara sa King Kong pabaw Halandomon Tower. Yara man si Ninja ra gatungtong sa Halandomon Tower. Ay tsura man sa politiko, ara gatika, ara sa buho sa Halandomon Tower, guyaya. Una sa balita, una sa aksyon. Yan ang museum na mag-action no. Eh, siyempre Bacolod, highly urbanized city, museum. Okay man. Ang natabo mag-action sa mga adlaw, si Senador Zubiri nga isa sa mga nagpaningguha para mapunduhan ang ini nga proyekto, nagsiling nga makabig ini nga isa ka legacy project. Ang senador nagklaro nga ang proyekto ginplanuhan nga daan sa tong tuig nga wala pa sang COVID-19. Mandamo sang kapabantay mo. Amo nang ginklaro kay inasang senador gid, bangod siya mismo ang nakabutik. Nga basi damo na naman sang nga magaratsara pamangkot kung nga agin una pa ang museum subong nga may COVID-19. Ang ngalan sang museum, ginaplastar pa na sa Mayo, pero ang initial nga nadumduman sang syudad, among pagdala sa ngalan nga Yanson. Namanaw, ang Yanson family,
Amo ni galing nagdonar, te siyempre magsiling donasyon na ya. O gamitan nyo da, huwag ka mo sang gastohon da. Patindugin nyo da. Padlapad mo. Sobra 8 ka hektarya ang kalaparon sang propiedad. Ti mga 80,000 square meters Lapad-lapad mo. Ti ara pa kadaan skilid dalan, ara pa sa proper mag-action sang saling barangay. Di kon baligyan ay isang propiedad na konduta mag-action, ara ka sa kilid dalan, kilid highway. So sigurong kada square meters ni gabili, butang tibig gabiling kada square meters. Butang talang 100,000. No, 100,000. Titi mag 8 ka hektarya na kung mag-action galing kamati pamilya Yanson damo man propiedad. Amo nang natabo mag-action, gindonar sa pamilya Yanson, patukuran museum, kagitaan pondo sa gobyerno, binuligay. Nagbase kung may counterpart man yung sunod sa Bacolod. Ang perspective nga ginatuwa mag-action kaya nakita ko, taon-tahom gid man. Kung nara ka sa bird's eye view, ara ka sa babaw abi, ang makita mo mag-action ang kortyada sang atop sang building dahon. No, dahon siya mo. Di wala tonto ni kung saan o ni human ining museum ni. Pwede ko no venue pangkasal mo. Ang museum. Wala na yan labot, lain man ang Coliseum lain man yung museum mo. Ang Coliseum ginaplanuhan pag na kagang importante. Ang ginapakita sa Bacolod doon, ang ginapamangkot nila ginahulat kung saan o man magkapatukol sang kaugalingon yung ospital. Ang sunod sa Bacolod, siling ni Senador Juan Miguel Zubiri, don't worry. Ay tingawaan tagaan tara sang prioridad pangitaan ta sang pundo, payuan ta bulig sa DOH mag-action Department of Health nga makapatukod sang kaugalingon nga hospital ang Bacolod City. Ay kung Bacolod City mag-action ang ospital sa gobyerno, mumalandiyo, hindi niya ka Bacolod na paidalom niya sa region niya. Regional Hospital niya ang Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero majority nga bulong da mag-action residente sang syudad sa Bacolod. Nagapangatubang para subong sa problema, no, ang tagdumalahan sang inang ospital na mag-action. No, may mga issue pa na dapat sabton. May mga taga-dara Akso Oliver nga nag-istorya sa akon siling Action Mar. Sus, dara. Siling ko, ibaloon tayo kung ano ang tuntuon, gagi ka munuan ko ang amo ng tabo na sa Doña Corazon Locsin. 5:03 Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugaya, basi ko malabot na mamakakson siya Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sana kay may-ara sang apur kaga LSI nga nakuhaan pork products halin sa Metro Manila. Hindi ni pwede ginadalian yung makakson ang pork kaga pork products nga halin sa lugar sa Luzon kag Mindanao. Ngaman may ASF sila to, may African swine fever sa ila to. Ang ginakonsumo lang dapat subong diri sa Negros Occidental ang halin diri mismo or pwede man nga halin sa Cebu. May ara gali iya mga apor kay idis ay maka-aksyon nga why siguro sang ideya wala nga may ara iya sang ordinansa ang atong sini nga probinsya. Action Mark ginasakay sa ambulance ining isa ka driver sa nga food service delivery diri man mismo sa may siyudad sa Bacolod matapos nga ginaligaw na nabungguan sa ni ang isa ka auto sa area sang Dalan Araneta sakop sang barangay Tangob siyudad sang Bacolod Action Mark. Initially do wala kita may nakitaan diri sa area abi nga dugo o galing kay unconscious ang biktima giningagaw nila ako ng pilason abi giningagaw nila dala sa may South Bacolod General Hospital para sa pagbulong.
kay ginapahayag sa mga pinadiri ka mga residente nga nakakita sa lugar gid mismo nga doon nalampos ang ulo sining persona malang kay may helmet sa pero wala pa nato nabalaan ang pinakahuling medical bulletin sining lalaki Action Mark. Actually alin ni Sadri sa may downtown area padulong sa south nga direksyon taga mo sinangat tiyempo do gramo gidblas sa mga salakyan nga galabay diri kita naton giri ga sinumbalik kinagpinunsok kabi nagsupon kun baga ang mga salakyan bagod sin aksidente nga nagluntad sini ngapon perting traffic direction Mars especially kung pabalik ikaw dito ko pagwa kanabi sang Metro Bacolod. May nakitaan kita actually ang igo sang auto mas dani sa mong auto Action Mar ang nakaengkwentro sining motor. Diri lang man bala sa may go, maya dampe, doon na sa gaid lang siguro. Galing kay madurudan lo, gabi nga itong dala nun mahimo bala na pagbunggo ya, doon na tumba Action Mar, galing kay tiwala mag-control, kaya madurudan log ang dalan sinimana nga hapon. Ginakwa pa naton ang ngalan sining persona para sa tumakaksyon niya, driver, bala ka Food Panda, Action Mar. May ambulance naman Action dyan? Mayara yes. na? May ambulance na dala naman sa ospital. Okay. Bago gid lamang giningagaw to nila kay tamo kay na unconscious ang lalaki. Kagdo bati ko do mga apat lang sa kuno kadlaw nga nagsulod bla sa mo sila nga serbisyo, sa mo sila nga trabaho Action Mar. Amo to nga ang iba niya nga mga kaupdanan di sa klala, di subong nagkadto tanan no nga mga nagbiyahe man sa Food Panda sa madiretso dito sa may South Bacolod General Hospital kay ilang taon man to nila kay base bla pa lang makilala nila pero initially do taga barangay alihis ining persona nga pilason siniman nga hapon sa aksidente. Pero ara pa Action dyan ang yes na motorsiklo daw si area? Bago man gindalaman sang traffic enforcer. Kay hindi pwede diri mapabayan Action maporting traffic subong hapon kabalo kagin lakat ko lang rin sa may bangga alihis. Pakadto diri sa tubang sang IPM bala si DC nga talatapan. Hindi gid way gagiyong traffic abi so gina amat-amat ko walking to pagabot ko sa area diri bago lamang timing man gina pasaka na sa may ambulance ang ining persona mismo kag ang motor ginsunod nato ni Action Mar para matindoan ang dalan. Nagbunggoan ay head-on action dyan ako same direction sila. Action nagasundan na ilang inis sila. Galing kay Tiamo na bla. Siguro dasig-dasig man papadalagan dito sa area kay National Highway nga daan. Pero i-check na karon ng investigation sa station SK so far. Ara pasubong ang investigador nila sa may areas ng ospital. Ginatsa ka pinakahuling medical bulletin sining persona Action Mar kay base sa mga naistorya naton diri sa area medyo hindi mayong kondisyon no sining persona ang na-aksidente siniman nga pon pero we hope na maayo lang ang yatig to nga kentangan karon pagabot sa may ospital pero ang auto akibot kami ganing auto nagdugin pagtakalin ka ambulance, naglakat man sa gilayon. Isang ulihin na lang natukiban sang pulis, magkaging sunod nila, may mo nila, boto nila, bala sa bahin sang tanguban kaya pong sakop, bala sa tubang, siguro sang daan nga police station number 8, Action Mar. So, ginsik lang nila kung din makadto, kay basiblaw, tikabalo ka naman, gali magdiretso to kag or ang may mo drang matabo pagid is base sila mismo makadto sa may backup 8 Action Marlon. So ang area action dyan based the risk padala ni mo sa Laragway sa right side siya or sa nabaybay nga portion sang dalan sa lane. Yes, sa diri sa may right side. Okay, atubang sang St. Vincent Home for the Aged ang kalikuan. Yes, no? Kung Baybay, nagatabok sa IPM, tubang sang Bangga, pagsulod sa St. Vincent. Noon, amo na sa una action dyan dang lugar nga ti ako wag magkuya gapate nga accident prone area kundi reckless driver guro ang ginahalinan sa mga aksidente pero ina nga lugar action dyan permi, damo na permi. Nagdugay kita, tidara kita ginbunag sa barangay Tangob, ina-aksyon dyan niya kada tuig na halos di na masipan ng kadabong sa mga aksidente kaluntada. Gani, kay tugangan, pag inabi, subong nga kadamo sa mga salakyan, bali, siguro kinanglanong yun maginainay, kay Drahabi, Action Mar, lapad ang dalan, kasalig ang iban, pero di sila kapasumpit ng ilang pagpadalagan. Pero kung ng taon nato ng dalan na Raneta, for this week, may kahapon, subong, no, duwan Action Mar ang record, ang kahapon, patay gito gani, isa may panokoy, Araneta man to, subong Tangob, naga-us-os, pero ini motorsiklo yapon no
action mar ang involved. Pero we do hope nga hindi na madugangan pa kay para tiway man sa may mga mapilason abi kung casualty sa mga aksidente action mar. Ang traffic action dyan na subong, problemado gapon sa nang area? Subong na kagulo ginawa Okay, na, oo. nag-smooth na ang traffic situation kay nagani bla pagbuhi sang pulis sa duha ka lane, kay duha ka lane ang ginsakop mong pagbuhi aksyon na kita mo ga sinumpit ang agi gyapon ti masalakyan. Ay labi na mga motorsiklo gado ay kadumdong nga may aksidente bago ginama nga nagluntad. Amon kita naton ang problema pag itabi action mardo wala bala mga pedestrian lane in between kalayo sa mga distansya sa pedestrian lane para kung tani makapulo prino man alib na may magtabok kasalakyan or makita man nilang may kinanglan silang area nga maguntat o kung magpundo action Marlon. Sige. Anyway, ang ining persona ara naman sa ospital, i-check na lang karon na kay kasako sa investigador sa station number 8 kay may mga sapdingana ipagidri along Araneta nagasunod-sunod na Mar pila lang ka metros ang kalayoon ay ara naman nga bungguanay sa mga salakyan sapdinganay no basta diri along Araneta nga area wala labot sa may Lacson pero at least ang Lacson subong medyo maligwaman ang dalanon, except na gidala sa may Burgos Lacson. Isa pa yung pa nung domi, labi na bala delikado sa mga motorista, mga single nga motor. Ang Lacson, Action Mar, ang dalandra, nagasiso ka, pero may maglabay sa may Burgos Lacson, kaya ang drainage, so laging tapukan sang asfalto. So ang kakatabo is doon wave ang ibo nga pagbiyahe, dira, kung nagamotor ka, malupad yun ang motor mo inali, magdasig ang pagpadalagan. Wala pa ba kay diri sa area mo na aksidente, sining hapon, ang motorsiklo ini kontra isa ka auto maka-aksyon, pero damage sa property lang maning sa auto, gamay gila mga gas sa iyang slakyan, ato yung dako ang damage, kay daw giningagaw to dala sa ospital ang persona nga sakay sang motor. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So sa patrol sa action sa Bacolod Action Radyo. Aksidente isa ka nagamaneho sang food delivery ining food panda maka-action ti motorsiklo dara sa area sang ginasiling maka-action accident prone area highway sang barangay Tangob sunod sang Bacolod sa una ginasiling na maka-action nga kilometrahe amone tubang sang call center company da. So kabay pa mag-action nga ulompawan to kabanti unconscious yadtong driver yadtong bungguan. Then dala sa pinakamalapit nga hospital, pinakamalapit nga hospital dara sa area mo ni Bacolod South Hospital. Kabay pa ha. Nga maka-recover lang to mag-action, base na lipungan lang Kabanti mayara man sa sanggirasuksok nga helmet mag-action pero base bagod sang sarok ka baskog sang impact la sang pagbunggo. Inang area na kunara ka mo da hinay-hinay gigamo. Kag kon kaisa may nagasiling galing ang magkatigulangan naton mariho ka mo sa salakyan blabisan way ka mo sang ginasugata way makamo sang ginasundan pamusinay ka mo kuno dira sa area na pamusina ka mo way makamo perdihon kon tumanon yun na prote kon kaisa bala base sa mga nagakatabo mga ka-action kaysa mahambal ka man ay tuodli. Mayara ka ng area, dari sa mga area sang boundary sa Talisay, Bacolod. Kag dari man sa area pa kadto dito sa Mansilingan kag Morsyabla. Mayara na ako isa ka portion nga dalan. Gulpi lang ang driver may nakita nga nagtabok nga babayi sa uli pagpundon ya pagbalikid ya way man sang persona nga nagtabok mag-action. Ano sogo lang sa kagutom o kung sogo sang kahubog. Pero kung istoryahon nato sa di makatigualagan, istoryahan gid ka mo nila sina ka mga senaryo mag-action. Halong lang gid. Alas 5:14 Action Radio Philippines Standard Time. Ibubo ko lang na first batch sa ato sa commercial sa pagbalik naton mag-action. Importante niya. Ay ang ato sa nga task force against ASF may na-intercept naman sa airport mga ka-action nga nagadala sang pork products ada ng tocino, longganisa, mga produkto inahalin sa karne sang baboy. Tinaputikan dito sila rin sa Metro Manila, Apor kag LSI.
tigin patihan nga halin man tos Manila yan tong pork products nga na recover sila. So di pwede nga ipasulod diri sa Negros Occidental kay may mga lugar to sila magkaaksyon nga apektado sang African swine fever. Pasaysay tari dugay-dugay ha sa ato sa ring pagpanumbalik. Las 5:15. Bea Jonathan Action Marlon, good afternoon. Anthony Jones, Avilio Siblano, good afternoon Action Mar. Zet Anunan, Action Marlon watching Hong Kong. Marivin Tamayo Villanueva, mayong hapon Action Marlon watching live from Kabangkalan City. Kenneth Valencia, good afternoon. Idol Marlon, monitor lang ko. Araman CEO, classmate naton Jade Pastera, good afternoon. Jade Pastera, high school classmate nato na. Okay. Jocelyn Liboon, Dispoho. Araman si Emeline Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong. Tersi Baterna, good evening. Orlin Vergara Hinsuli. Wala Entira Sangilan. Janeth Cabanyet Cabante. Erwin Gonzales, monitor lang ko. Toto Alex Torres, batchmate naton. Monitor ko rin sa Porok Laurel Mansilingan, tamyaw ko lang taran-taran. Nga monitor sa program mo. To Alex Torres. No? AJ Lawrence Cordero Francisco, good afternoon. Linco Marites, listening from Batangas City. Si TP Sems Villar, Dacubos, Jose Mong Caldorilla, FB Live, Binalbagan, God bless. Alex Fuentes, Araban. Si SJ Gangi, kag taran-taran nga family ko, Gangi sa Jugs Cafe Food. How sa La Carlota. Monitor lang ko diri sa Switzerland. Thank you. Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, man. Malaka family. Tidain Jora. Good morning, Action Marlon. Mahay lang ko before I go weekend. Early shopping for New Year. Exchange gift sa neighborhood. Mayo na subong kay aware sa crowded. Oh, si Tidain Jora. Morning to sila subong. Salamat iban balikan taraman to kadway.
balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time kanami ang feelings kag ka relaxing gid. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Standby lang mo makaksyon ang mayara sang update dugay-dugay nga dalon nato sa nga patrol may kantaran sa nga aksidente dira sa area sang highway sa Aranata sa barangay Tangob. No, ginakumpirmar sa ato sa nga patrola ang initial information nga nabaton nila makaksyon angot sa medical bulletin sa kahimtangan bla sang saring food delivery driver apelyado sa niyang maka-aksyon ginpadalaan ko na sa mensahe nga kung sa niyang kilala man dara sa area kaya maamo sila nga duha apelyado basi kung kilala ya blani no listener man ni permis ang aksyon Radio Bacolod ang ato sa niyang again message maka-aksyon pero unta ko na anong natabo kun nga ang among ginadagatan sang biktima ho. Sa mga nagaproblema naman sila sa ding atay, hindi may pamatsagan bangon may diferensya ng atay ang sabat sa dama ang ato sa gobyerno provincial mga kaaksyon mayara sang gintugkod nga task force against ASF man ang Negros Occidental salamat kita nga nagapabilin gihapon mga kaaksyon nga hilway sa sading ASF makaaksyon masakit ini nga ginaangkon nagatapik sa ato sa nga baboy ti mayara kita nga daan sang 20 billion plus no nga swine industry sa bugos nga Western Visayas. Id ni kag strikto ng kampanya ginapatigayon makaakso sang ASF task force. Kundi allowed na ang mga LSIs, ang APOR, mga returning residents nga magpuli diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero siguro mayara ba na pila ka mga ka-aksyon naton, mga returning residents nga way siguro sa ideya bala nga mayara galaya sang pagdumili no sang pork products halin sa Luzon kag Mindanao pasulod diri sa Negros Occidental. Ibalo naton kamera sa panibag-o naman nga na confiscate no ang task force maka-aksyon may mga longganisa hamonado to mga na-recover sila. Sa Piyakalinya, live sa Sanigapan at Tuntunan Provincial Veterinarian, Dr. Renante de Sena. Doc, good afternoon. Yes, mayong hapon, Aksyon Marlon, mayong hapon sa aton mga maukod nga tagpalamanti sang Aksyon Radio. Yes, salamat kid Dr. de Sena. Check ko lang may panibag-o naman nga na-confiscate pork products. Halin sa Metro Manila, ang nakuhaan sa ni Doc LSI o Kunapur. Yes, kahapon may duwa nga nadakpan, no? Pasado alauna sang hapon. Duwa ka apor from Manila. Hamonado, chorizo, kag pork products.
Mm. Diri sa aton sa may sa Bacolod sila airport, no, kay Okay. aton nga task force Mm. miskan may COVID, nagabantay na sila. And sa last Saturday, the other week, may nadakpan man nga aton diri sa Bedco. 24/7 na kay may ruro kita eh. Oh. Early morning ginakarga ginapaagi sa istansya Iloilo. So amo na pinaka-worst kay sa mga online sellers ang ginapaagi sa barko kag ginahulog sa istansya. Mm. So gisulatan naton ang Department of Agriculture sa region kag ang Coast Guard. So subong ginabantay namon liwat, no? Oh. So ang damo temptation sa mga nagapuli, no? Ganun. Mga pasahero, no? Mm. Amo na ang problem ta. Mm. So, bali duhalan ni Doc Kaapor, waya sang LSI nga na-recoveran. Duwa na sa ang isa gora ilisay na siya ang tawag, no? Local standard sa Manila. Uh-huh. Ang isa apor Mm. nagpuli. So ang ilang ginakargahan ng styro box Mm. ginabrihan sa aton membro sa task force amo to nadakpan. Oh. But anyway, ang aton sa cargo area gina-spot, gina-id man na. Although may karga nga isa nga mga seafoods, Mm. na mga process bla. So ilamang gina-updan sa mga pork products. So halos adlaw may ara gina nga cargo Mm. aside from sa mga manok nga gina-inspection sa aton nga task force. So dali madakpan man gyapon ang ilang modus operandi, no? Mm. Amo na gani nga ang palinto gigapon sila nga hindi gid sila ma-attempt nga magdala, no? Kay kadako ning problema sang probinsya kay sige laptag gyapon ng ASF sa Mindanao, naglapta na siya, naglapad na siya. Sa Davao Occidental, subong naglapta na sa Iligan, sa Babaw naglapta na sa Mindanao. Mm. So dako nga threat ni siya kung mag-agi Cebu, agi sa Oriental ang mga shipment. So ginutinguan tagid pati mga truck nga halin sa Manila nga nag-agi sa ato gina-disinfect na da sa Bridco kag sa Escalante. Mm. So, ang nadakpan Doc, kung mo kay halin sila sa Metro Manila, so piho nga halin ma sa Manila ang ila sa ding gindala nga pork products. Yes, Oh. Kay karga nila sa eroplano. Oho. Ang problem kay ang sa Manila hindi na kisama makita kay ang gakarga usually mga men in uniform, Mhm. Ganit, dakpan to. Oh. So ang isa ka problem sa regulations ini mga palusot. Mm. So hapos maglusot ang mga magbalibad amo na perming kultura ya sa aton sa Pilipinas. Oh. Okay. So nanong status ring nagradakpan Doc, ginkuhaan lang sila sang information, gintugutan mo sila makapuli sila sa nipuloyan? Yeah, ang may ara sa notice of violation, Okay. confiscation. Mhm. Ang for humanitarian reason gisa ginapabalik na pa Manila Mhm. sa origin, no? Kung magsugot ginasunog. Mhm. So every Monday gina-forward na muna ang ilang mga documents sa provincial legal team Mhm. to act on the matter, no? Amo na nga mo ginaubra ang standard operating procedure sa task force. Mhm. Kay meron kita quarantine team, surveillance team, legal information team. Mhm. Amo na sa task force. Okay. Na istorya siguro na istorya man din sa miyembro sa task force Doc ining na kuhaan sa sading pork products. Anong explanation nila, Doc? Why sila sa ihibalo nga ginaban ka ginadilian galit ni diri pasulod sa Negros? Usually amo naman na balibad pero may kumadakpan Mhm. nga abinamon wala na sing Oh. wala sang bawal abinamon abi na permi ang mga rason Oh. kumadakpan kay kung makalusot way man na sing abi. Mhm. So
So ginapapirma na sila sa notice Oh. of confiscation. Oh. Kag ginapapirma man na ang witnesses, ang sa ABSICOM, ang sa CAAP, ang sa team nga kapirma gina tanan before siya buyan. Okay. So ang iyang description ang iyang nadakpan siya ang flight number. So arara na. So in case may matabo liwat, file lang sa kaso. Okay. So why pa niya Doc sa first offense, sa first nga pagdakop nila, why niya siling multahan or patungan sila sa penalidad? Depende sa pag-appreciate na sa sa legal office. Okay. Kay sa interpretation sang on how ang manner bla nila pagdala, ang legal na nag study sa naga-file kung ano nga case sa base sa ordinance, no? So kisa ang ginahimo sina kung okay laman yang ang kung hindi man siya nalipat lang abi o ginapabalik lang man namo na ginasunog para hindi lang makasulod ang virus. Mula man ang aton nga tuyo mo. Nga hindi kasulod ng virus from affected area. Oh. So ginasunog, mayroon kita incinerator dira sa airport. Okay. Importante gani Doc, imoliwat nga pahanumdum kay siguro may ara sa gihapon sa naga-attempt sa pagpasulod diri sa mga process sa pork products laban gid subong holiday season, Doc. Yes, no, ang aton subong nga ginatutukan gid 24/7. Ginatawagan ni si Dr. Kailian Sakon kay may tao man from Batangas to buy isang baboy naman diya. So nakita nila paano may diid ang aton nga task force. So online gid subong tutukan namon. So aside from sa entry Bredco Airport sa Escalante, ang amon nga district veterinarian naga-id man sa pag inspect sa mga mall, no, sa dari sa south ug sa north. Kaya kisa may nagalusot man, no. So ang pumuluyo gina-advise sa ginaton kung tani sa inyo pariente kag mga kakilala hindi gid niya pagpatugutan ta nga makasulod ang ASF. Kay dako ning bulig sa aton mga backyard racers kag sa mga pig racers, kay kung free kita, kung hilway kita, gamay ang magastoya sang Negros sa maintenance kag sang pagbulong kag hindi maubos baboy ta. Ang sa Luzon, Action Marlon, it will take 5 to 10 years pa na bago na magbalik ang ila industriya. So subong mayong presyo sa baboy sa Luzon, tag 200 pesos per kilo live weight. Sa munang shipment subong natutukan namon pa Luzon. At least nagsaka ng aton di baboy ang commercial 138 pesos per kilo. Ang mga backyard 120, 125. So dako ginansya nila. Compared sa una nga 70 pesos lang. So ang market nga dako subong Manila. So last month may 4,000 plus ang ship out naton. 3,000 plus sa October. So this December dako ni siyang problema sang task force kay damo subong gasulod kag ga-attempt, no, na magpaagi sa online. May duwa kami na dakpan sa Bredco online sellers kag warning na gito kag kinpabalik man sa istansya tong ilang mga shipment. Okay. Ang supply, Doc, ang processed pork products dari sa Negros Occidental, bolo bastante man niya nga i-supply naton dari sa aton sa probinsya. Nauned na kita magkuha pa sa iban nga supply sa iban nga province. Wa kita problema sa supply kay surplus ang aton probinsya sa manok kag sa baboy. In terms sa mga processed meat, kag ini mga ham, bacon, mayara kita local nga producer, manufacturer. Ang sa Talisay, ang sa Ibi Magalona, kag ang sa Victorias. So ipatronize lang naton anay ni sila para hindi makasulod diri ang virus. So wala kita problema sa supply, processed meat, pork, wala kita problema. So ginatinguan sang probinsya
nga makapadugang kita maayo nga slaughterhouses kag mga storage facilities kag ining mga private sector nga invest sa processing, no, para hindi na mag-import pa ang Negros sa mga meat products kag mga processed meat. Sige. Kabay pa, Doc, nakabulig ni inform sa mga ka-aksyon naton. Ilabi na sa mga nagasulod diri, managpauli pa ng mga residentes ng Negros Occidental. Doc, thank you sa liwat kag advance Merry Christmas imo da. Thank you, Action Marlon. Salamat kit. Provincial Veterinarian Dr. Rinante Decena, man importante ni nga aman, kung makasulod diri maka-aksyon, o dang way man ginasiling may ASF inang processed pork products nga nakasulod diri halin sa Metro Manila, pero kung ASF affected bi kama consume na sang mga taga-ari di, sinong mapektuhan kundi ang mga taga diri, taga Negros, no, pamilya sa nagdala or ang nagdala mismo base siya mamakonsumo, di ba? So supply sang pork and pork products diri sa Negros Occidental, why problema hambal di Decena diri kita makuha. O daw nga mayara man sa mga ka-aksyon nga ka-supply diri sa aton ginakuha sa Cebu. Okay man sa Cebu, kaya ang Cebu hindi man affected sa ASF. Pero kung mayari tat diri nga diri sa aton mag-aksyon, diri na lang ta kuha para piyo-pihob la. Alas 5:40 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang update maka-aksyon sa akin report plus ang ato sa nga patrol Aksyon Oliver. Kilala ko pa ho. Kay taga-Tangob. Kilala ko ni listener nato na di ang yasa nga isa sa utod. Ang utod dyan ang utod dyan upod ka man sa una, papili kagawad dara sa barangay Tangob. Sa kami kalinyada ang utod dyan. Ti utod dyan yun. No, kilala ni sa barangay Tangob mga ka-aksyon. I-check tara si Aksyon John Diaz, Aksyon Oliver. Aksyon John, kamusta na? Action Mar bago gilamang ginkompirmar sang mga kapulisan sa Police Station number 8, particularmente tinatang traffic investigator on case nga si Police Staff Sergeant Celestino Arrollado nga dead on arrival sa ospital ang biktima ko ng driver sa mobile service delivery sa nga siging kilala kay Rene Caceres E. Season. Rene Caceres E. Season, 54 anyos, residente sa Ramiro Village, Barangay Tangob, Sirad sang Bacolod, Action Mar. Sunod diri kay Staff Sergeant Arrollado ang natabuha mo sini. Lunsay ining auto kag ang ginamaneho ni Caceres halin diri sa may norte o kung downtown area nga direksyon padulong sur nga bahin sang Sirad sang Bacolod. Sa tuo nga bahin sang dalan o sa tuo abi sining motorsiklo iya ginasundan ang auto Action Mar. Sa wala naman niya maisa ka single ko motorsiklo man nga nagabiyahe pa south nga direksyon. Ang natabo Action Mar nagcut ini siya sa left o kung sa wala nga bahin sang auto sa tunga-tunga sang auto kag sang isa ka motor Action Mar. Pagkat niya naalang-alang sa nasa gaid niya ang goma sang auto natumba siya. May helmet man siya, wala sa pilas Action Mar sa naanuman nga bahin sang iyalawas. O galing pag-abot sa may ospital ginaligar nga ini sa patay cardiac arrest Action Marlon. Uy. Ining si Caceres gyapon sa may ospital pamilya na pabalo naman dikto sa mga kapulisan pero ang driver sang auto ang wala panila giningaglan kaya according diri sa pulis ko ng pulis Pambalon wala sala ang auto ang pribadong salakyan mismo. Pero part ng ilang protocol kinahanglan nila nga i-hold no ang driver sang auto kay ti motor na bugwan Action Mar pero magdepende ni karon kay patag ina sa mga kapulisan sa pamilya mismo ni Caceres kuno matudtuod nga natabo. Yari si Police Staff Sergeant Celestino Arrollado ang traffic investigator on case sa Police Station number 8 sa ito naman yung interview. Saan na natabo ka rin? Bali, Polarios na sila ka-travel na doon sa south, north to south. And then, according sa witness, overtikan nga isa ka motor, alang-alang naman ito nga pag-overtake sa ining aton nga biktima. Pag-overtake ya, ang lagan sa auto niya ya, bali inay. So, muli nakibot na niya ang auto, na pagbalikid siya sa side mirror ya.
natumba niya ang ato nga biktima. Okay, ang way damage ang auto, kundi ang ano lang yan, ang mag sa likod niya bahin. Sumuto na bulit na ano sa, tapos ang pagabot sa ospital, ito gindeclare sang aton doktor nga ano, DOA. Tapos way sa ibang injury. Bisan head injury wala, bisan pilas wala. Ang iyang ginano cardiovascular. Amo na ton siguro. Ridik, medyo i-hold ko lang na sana, part na sa aton yung protocol. I-hold ko lang sana para nga po para pang manggato ng pamilya, mapaintindi namon sila. Ang at fault para di daya sa biktima. Wala ya sa iya kaparte kundi araman sa iya. Aksyon mga nabatian si Police Staff Sergeant Celestino Arrollado kung aton na pamatian ang kapulisan mismo may ara nag-conclusion o kung investigasyon may kang tanan sa aksidente nga nagluntad sini ngapon diri mismo sa may atubang o kung sa Bangga Drabi sa pasulod sa St. Vincent's Home kaga diri mismo sa Tobokman sang Transcom Action Mar sa Dalan Araneta, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Sa totalan mga kausun, basta mo silipan niyan po na maging manhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagabalan, Aksyon John Diaz, umasabot sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Las 5:46. Stay healthy, live better. Bye. Sa kay Yvonne Buhay, sir. Hello, Action. Sir Marlon, good PM. Dan sharing. Salamat, Yvonne. Evelyn, ipong museno mayong hapon. Sir Marlon, have a safe weekend. Lito Dayap, mayong hapon, Sir Mars. Thank you. Aragid si Alex R. Monteza. Mayong hapon, Sir Marlon. Bago lang, nagbalik si Haring Kuryente. Yehey! Nagbalik na gidman. Way nagi palabot alas 6. Thank you, Sineco. Thank you. Hindi ba Sineco? Dabo man ang GCP ka papaloma na. No? Alex R. Montesa, salamat. Jen always sir, monitor always. JR Mainit Region, approve. Humble ni JR. Okay, Jen always sir. Martin Aniling, good afternoon po. Lily King, cute nga lang niya, no? Si King Lily King. Hi, hello, thank you.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita Kagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton, masamig na
sa groundbreaking ceremony sa tukuron nga museum dali sa Bacolod City. Kabati si Senador Zubiri makakasun isa lamang ini sa mga nagpaninghuman nga mapafacilitate nga mapakitaan sang pundo, kwarta para mapatukod ang ining museum mga ka-aksyon. Kag di si Zubiri gin COVID-19 mana di lang isa kundi dua. Not once but twice. Na COVID na si Senador Zubiri. So may ara sa sang observation bilang isa ka COVID-19 patient. Kag may ara siya sang abiso, panugyan sa mga ka-aksyon naton subong bago di importante sa gihapon nga maghalong kita tanan. Plus kung anong prioridad sa ato sa Senado sa 2021 kon kampanya kontra COVID-19 ang hambalan. Karong babati talaga na. Impunto alas 6. Iban pakikabalita karon sa Action Firing Line las 7 tablas 9 with Action Brian Morten. Nakasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon